Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Sa panahon sang Paskwa, wala toong ginahiwat nga mga Christmas parties. Gani mga kabombo, agud lubos naton ma-enjoy ang selebrasyon. Kag mapalayo sa disgrasya, dapat kita nga mangin mahinalungon. Kung ikaw nag-organize ng Christmas party, ipa siguro nga hilway sa disgrasya ang venue sang selebrasyon. Ipa siguro man nga naluto sang maayo, matino kag preska ang ginapreparar nga mga pagkaon kag ibutang sa lugar nga malayo sa posible kontaminasyon. Kung may mga pahampang, likawan na mga pahampang nga nagagamit sang makahulubog nga ilimnon, ukon mga pagay nga matalom, kag mahimo makapilas. Hindi magpatama sang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Kung ang inyo grupo may kaugalingon nga salakyan, pasiguruhon nga hindi makainom ang nagamaneho sini. Sa pagprepara sang pagkaon, likawan ang madamo nga pagkaon o kon pulutan nga maalat nga nagapatugang sang kauhaw kag nagaganyat sa iban nga mag-inom pa sang mas madamo. Magprepara man sa mga ilimnon nga hindi makahulubog para sa iban nga wala nagainom. Hindi magserbe sa makahulubog nga ilimnon sa mga kabataan o kon minor de edad. Kung may mga kaupdanan kamo nga nasobrahan sa inom, buligan ini nga makapauli sang matawhay. Kung ikaw ang host sang selebrasyon, hindi magpahubog kag siguruhon nga mabantayan sang maayo ang mga nagatambong. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kagkaroon sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Oh, kanami sa sumsuma naton ba? Hindi na ido, migbigal, hindi na ido. Mama, sito ni Blau. Pulos karne sang baboy kag baka ginluto ko ah. Kaso lumbod man kon permi lang karne sang ido ginapasumsuman ko sa inyo. Ano bla pring okasyon? Nga daw nagabahagid ang ilimnon kag sumsuman ha? Daw hindi mo man birthday subong? Secret. Ay basi kon may love life ng amigo nato ngayon eh. Ay, oo, no? Abi, pakilala sa mo ng imo miga? Hindi ka magabalaka, kaya hindi man namon sa pagkagawon, ah? Pulos na kayo eskwela, la sa elementary ang amon mga anak. Gani, itugyan lang namon sa imo ang chicks ngayon, ah. Hindi mala pre-Waldo, di ba? Correct! Mga buwagin bala ka mo. O galing na ng mga chicks ngayon na kung makompleto ko ng handom ko. Ha? Nga pre? Ano kitang imo ginahandom ha? Ano pre? Hindi ba lang agin bayaan mo na gani ako sa ginaarkilahan nato niya kwarto?
Kay nagsaylo ka na diri sa bag-o mo nga balay. Kag Wow. Halos kumpleto na mga gamit mo. Kag may aircon ka na subong. Ano pa kinang kulang, haw? Salakyan, pre. Salakyan? Oo. Amo nang gina-target ko subong eh. Ay, tinasiga na namin para nga makasakay makita dayon sa salakyan mo. Amugid. Nagaplano gid man ako. Maghalin ako sa akong ginaubrahan niya kasino. Kag nagadako ang negosyo ko mo. Gusto ko na lang nga mag full time sa negosyo ko. Ate, ayos pre. Mayo mo ng solusyon. Ate, resign ka namin makasarang ka naman nga, wala sang amo. Kay ti, nagasikat ng negosyo mo. Kag basi malamig may ko nagakinanglan ka sang mga tinawo. Ari lang kami Ari lang kami ni Waldo. Amugid. Wala sang problema. Kung magkinahanglan ako, kamo dayon ang hayron ko. Tapos ng happy-happy namon sa mga abyan ko. Karon, ari na ako diri sa kwarto ko. Nagahigda sa malumok ko nga hiligdaan. Samtang nagaandar ang ako ni aircon. Kanami lang sang kabuhi ko. Kanami lang. Ano balay na? Nano ni? Nga daw ginainitan ko, haw? Samtang nga nagabagusbos man ang aircon? Dason, daw hindi man ko hubog. Kaya nga ako mga amigo man lang ang ginapagustuhan ko sang inom. Nano ni? Kalain sa pamatsyag ko, haw. Daw hindi ako makahibalo kung maano ako. Ano ni? Daw may nagatulod sa akon nga magwa diri sa kwarto ko. Apang din ako makadto. Tiyaw na sang pahuway ko. Apang daw magwa gid ko, haw. Magwa ko diri sa balay, mabangon ako. Magwa ako diri sa kwarto ko. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Nagagawaan ako sa balay. Kagkalawig na sa nalaktan ko. Apang wala ako makahibalo, kundi na ako mapadulong. Anika, ano ini? Nakalambot na ako diri sa taytay?
Mga ido? Ano ini? Ginalibutan ako sa mga ido. Sabihin pala sila magalin. Kadamo gid sa ilaw. Kang ilang tagway. Sobra pa kapintas sa akig nga mga leon. Hindi! Ano ini? Ginaatake nila ako! Hindi! Ginakagat ako sa mga ido! Ano? Ginpulihan dumog sa mga ido? Oo. Amo man inang ginsiling sang nakakita. Ginalaga siya kuno sang daw isagid kuno kamanara nga mga ido. Ay, abo, Diyos ko. Amo galing nga mo sa sitwasyon niya, ho? Pero sa din magaling nga mo nga mga ido man. Ay ambot man gadi ah. Wala man sa nagasagod diri sa aton sa mga ido nga amo gid sinakadamo. Apang ginatindugan gid sang amo nga lalaki. Nga amo gid kuno sinakadamo ang ido nga nag-atake sa lalaki nga ina. Uy, Ka mga dalagko pa kuno mo. halos nagkalahukas ka ng iba niya nga mga unod kag panit sa lawas niya, ho. Daog pa niya ginkaon sa sang aswang, eh. Hindi. Kaya na pa ako nagapamati sa hinambalan sa mga tao diri. Apang wala ko pa nakita ang bangkay nga ginasiling nila. Sa nadumduman ko, naga-walking-walking la ako. Kag nakalambot ako diri sa taytay. Nakabati ako sa ngurob kag taghol sa mga ido. Hindi! Mga ido! Nagalibot sila sa akon. Pagyan niya ako! Pagyan niya ako! Ano hindi? Nagalusot la ako sa mga tao. Kag wala man lang sila nagahulag, agad nga pagyon ako. Kag ari ako sa... Hindi! Ang bangkay? Ako? Hindi! Nagadamgo naman ako. Isa naman ini kadamgo. Pre, Fidel! Pre! Si Pariwaldo? Pre! Pre, kinanglan kong bulig mo. Pukawa ko liwat, pre. Ginabangungot naman ko. Pre, Fidel! Makaluluhi ka man, pre! Makaluluhi ka man, pre! Pre, Waldo, pre! Ano ba ini? Padayon lang siya nga nagahibi. Hindi. Pre! Nakadumdum na ako. Hindi nagali kami upod sa isa kabalay. Gani, paano niya ako mapukaw? Hindi. Hindi na ako makabugtaw sa bangungot ko. Hindi. Hindi pa ako pwede nga mapatay. Hindi pa ako pwede nga mapatay. Pre, Waldo, pre, buligi ko. Buligi ko, pre. Daw hindi ako makapati nga ikaw ining ginatumpukan sa mga tao. Tungod kay ina lang, masadya pa kita nga nagaupod. Apang subong, bangkay ka na nga nasa buwan. Hindi. Kuna mo, wala na ako nagadamgo. Hindi na ini bangungot, kundi matuod na. Kag bisan hinulusulan ko man ang ginbuhat ko, wala na ako sung may mahimo pa. Tungod kasubong sa mga ido,
nga ginagawan ko sang kabuhi. Wala naman ako sang kabuhi, subong. Kaya nga akong dutanon nga lawas, madunot man, kasubong sa mga karnis ang ido, nga ginpamatay ko. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Magabiyang, diri natapos na itong matahong kasaysayan sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko. Apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry. Kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pundido nga Christmas lights. Check yaron ang mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini. Subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kung maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamata sa magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love.
Ang sesame o kunlo nga ang isa katanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Benji, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Kitaon gikan diri sa akong bintana ang lalaki nga nagwa sa balay nila na anday Ethel. Kung hindi ako magsala, siya ang ginatumod ni Ethel na bisita nila sa Panyapon. Ato, dito siya nagsulod sa piyak nga unit. Kung amo, magkasilingan lang kami. Oh, Jan? Gabi na. Wala ka pa nagtulog? Dali din. May kinahanglan ka? Nga nagkabugtaw ka pa. Hindi ako makatulog. Nga. Pwede ka ba lang makapungko sa sabak mo, Tito? Sure. Dali din. Karon. Anong kinahanglan mo sa akon? Tito, sila sa nga mo nurse school, mapalantaw ko kuno sa Ophthalmologist? Nga. Kung abi mo, ginapakadto ako sang teacher ko sa iya. Tungod ano, Jan? Napudlayan ako magbasa kung sa likod ko nagapungko. Ha? Sang sanupay na? Dugay na eh. Nga wala ka magsiling sa akon. Di kay sako ka man permi. Jan, bisan masako ako. Basta may ginabatyag ka, kinahanglan ihambal mo ina sa akon, okay? Oo, Tito. Pero siling sa nga mo nurse school, kung makakadto ka kuno bus, gusto siya makigambal si imo. Nga ako no. Ambot? Ang ara sa pictures nga na sa table mo. Amo na siya nga mga school nurse? Ano? Oo. Kuwaon ka bala?
ginkuha ning picture frame nga nabutangan sa daan yung mga picture. Oh, sige din niyo. Na, nagdako na sa subong. Kagagwapa gisini sa iya. Dason, kabuot pa. Oh, Diyos ko. Ginatudlo niya si Jaya sa litrato. Kuha namon ina ni Ethel kang ni Roger. Antes na dula sila nga magpamilya. Kagsang napatay si Jaya. Hindi ko mabaton. Kagbilang handumanan ko. Ginbutang ko ini sa picture frame nga ini. Kagintalagi dari. Gindala ko sa balay nga ini. Sang nagpaina ko sa akon mga ginikanan. Ginhalungan ko ini. Tungod may sentimental value ini para sa akon. Tito, sigid ni mo ang amon nga school nurse. Jan, hindi na siyang teacher mo. Nurse gani. Hindi na sa teacher ya. Sigid ni. Sinong ngalan niya? Si Nurse Jaya. Ano? Oo. Pero, mas gwapa na gid sa subong. Nadumduman kong ginsiling ni Ethel. Nga kanawong ni Jaya ang bag-o namon nga kasilingan. Kag nagatrabaho sa eskwelahan ni Jan. Abyan mo ka rin sa tito? Hindi, Jan. Patay ng best friend ko ngayon na. Madugay na. Amo gani nga wala mo na siya nakita. Pero sila ni Tito mo Roger kag tita mong Ethel, ara pa. Pero siya giniya tito ya? Jan, kanawang na siya siguro sa school nurse ninyo. Patay na si Jaya. Ang best friend ko. Gani, imposible na nga siya ina. Imposible. Tapuson ko pang himos ang mga pagkabutang diri sa klinik. Agod nga makapauli naman ako. Buhay na sa mga bata eh. Hello? Jaya? Kilala mo ako? Ate, sorry. I'd mistaken you for somebody else. Amo bala? So, anong malagad ko sa imo? Ako kaling guardian ni John Francis Martin. Ha? Utod kong iloy niya. Kuan ginhambalan niya ako kagabi nga ginapakadto mo ako dire. Wala man siya magsiling kun nga. Kani medyo na late ako. May importante ako nga butang ginasikaso eh. Magpungko ka palihog, mister. Benji Nacionales. Magpungko ka palihog. Salamat. May problema blabahin sa hinablos ko? Ginrefer siya sang teacher niya sa akon. Nabudlayan ko na ang bata nga magbasa sa malayo. Ginatagan ko siya sang test. Kag nakita ko nga may diferensya ang iya mga mata. Nearsighted siya. Amo bala? Yes, Mr. Nacionales. Basi kung makaangkon siya sang problema sa iya pagtuon. Kung hindi makorek samtang temprano pa. Kung mo, anong masuggest mo? Dala siya palihog sa ophthalmologist. Agod mahibalaan mo, kung bala, kinahanglan niya nga magsuksok sang eyeglasses. Ano palang lalaki nga iniman? Nagaka-curious ako sa ginabuhat niya. Ginahimutaran gid niya ako. Kag daw mas interesado pa siya sa nawong ko. Sang sa ginasugid ko sa iya. Nagapamati ka pala sa ginahambal ko? Sure. Inabalang rason kung nga ginpakadto mo ako diri sa opisina mo? No. Kukuan. Ginpakadto ko pagid ikaw diri. Tungod may napiaran ako sa bata eh. Anong buot mo silingon?
Kadasig sang pagdako sang lawas niya. Subong man, kadasig man sang pagdugang sang bugat niya. Kag masami siya nga nagakadto diri sa akon sa klinik, kag nagareklamo, nga kasakit ko na sang dughan niya. Aha? Wala siya makainambit sinasako na. Madali lang ha, kay may kuhaon lang ako. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrance, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume, kag quality. Husto si Ethel. Syagid. Dugin pihak gid ang naun nila ni Jaya nga abyan hamon. Aring medical record niya oh. Mahimo may na nga mabasa. Salamat, miss ha. Basahon ko ini. Husto ang siling niya. Halos kada simana. Nagakadto si Jan sa klinik niya. Hindi ako doktor. Pero I suggest nga kinahanglan nga magpalantaw gid siya. Kahibalo ka. Hindi man naton masiling nga psychological o kon emotional ang ginabatsyag niya. Kakwan. Nahimanambit niya sa akon nga wala palang madugay nga naglakat ang parents niya. Kag basi hindi niya ina madala. Kahibalo ka. Weight problem is symptoms of depression. Sala ko gid ini. Nga kasiling kasi na. Wala ko siya natagan sa panahon sining nagligad nga bulan eh. Madali man nga masulbar ang problema kung mahibalaan dayon ang ugat sina. Kung mo, makikita kami sa ophthalmologist. Kagatagan ko ikaw sang kapis ang result. Salamat gid ah. Amo lang balay na? Oo. I think, amo lang ina. Kag salamat sa pagkari mo, Mr. Nacionales. Basta para kay Jan, no problem. Sige ma'am, malakat na ako. Naistorbo ko na ikaw. Okay lang. Ginabuhat ko man lang ang trabaho ko eh. Salamat. Amo na ako. Ano palang ginabatsyag ko nga iniman? Do hinali lang nga naglibog ang ulo ko. Nga ba lang nga may kung ano nga ara nga nakahatag sa akon sang atensyon? Ano? Jay? Ano palang nabatian ko nga ito man? May nagapanuktok. Jay? Jay, si Roger ini. Jaya? Si Roger? Ang bana ni Ethel? Ay, mabangon ako. Buksan kong pertahan. Jaya, kinanglan mo ng bulig mo.
Si Ethel, naga-bleeding na to subong. Ano? Oh, Diyos ko. Madali ang ha. Kay kuhaon ko lang ang mga gamit ko. Jaya! Jaya! Ano pala ini? Kasakit! Ay, relax lang, Ethel, ha? It's going to be okay. Mag-relax ka lang. Kuhaan ko ikaw sa blood pressure. Kaya may sa mga kamot niya. Anong oras bala nag-start ang bleeding mo? Wala pa 10 minutes. Nakibot man gani ako. Mainom kunta ni ako sang tubig. Pero hinali lang. Nakabatsyag ako sang kasakit sang puson ko. Mag-relax ka lang. Kay kuhaan ko ikaw sang blood pressure. Nakatawag na bala ka mo sang ambulance? Oo, nakatawag na ako. Maayo. Diyos ko. Jaya, nga? Kanubo ka tama sang blood pressure niya, oh. Kagdelikado ini. Sa kasubong niya nga nagabusong. Dugo? Kadamo sang dugo nga nag-alalawas sa iya hiligdaan. Roger, palihog! Magkuha ka sang bayo niya. Pailisin na lang siya. Tungod basa siya sang dugo, oh. Jaya! Duha pa lang gani kabulan ng ginabusong mo. Kag hindi normal, ina. Nga naga-bleeding ka. Hindi ako gusto nga pangunahan ka pa. No! No! Ang baby ko! Ang baby ko! Ay, salamat! Ara ng ambulance! Jaya! Hindi ako pagpabayi. Oo, Ethel. Hindi ko ikaw pagpabayaan. Maupod ako tubtob sa ospital. Roger, wala gid matabangan ang kinabusong ni Ethel. Kaginaraspahan na siya subong. Naluoy ako sa iya, Jaya. Nakita ko kung daw anong paghalong niya sa ginabusong niya. Tuod madugay na gid ang handom niya eh. Nga makaangkon kami sa anak. Apang daw gindingot gid sa kapalaran sa amon. Hindi ka mo magdula sang paglaom. Pabakura lang ang buot ni Ethel. Okay ka na? Okay lang. How are you taking it? Badly, I guess. I'm sorry. Jaya. Daw hindi ko gini mabaton. Shh! Hindi ka magsubong sina Ethel. Siguro, hindi pa siya para sa inyo. Madamo pa sang kahigoyonan. Mga hubin pa kamo ni Roger. Apang nahadlok na ako, Jaya. Basi kung amo man gihapon ining matabo sa madason. Hindi ka magpaminsar sang subong sina. Apang paano kung hindi na ako magbusong liwat? Ethel, hindi ka magdula sang paglaom. Jaya, kaya na ka pa? Hindi pa man gid madugay, Ethel, I'm so sorry. Benji. Roger, madali lang. May pamangkot lang ako sa imo. Dili lang kita, oh. Ano na, Jaya? Sano ka mamagwa? Bisan karon pwede na. Wala makuno sa komplikasyon. Kaga normal man ang raspa nga ginhimo sa iya. Pero siling ko, buwas na lang. Para makasiguro, Blau. Oo, nakahangop ako. Roger! Palapiti siya.
Sige. Si Binche. Nagatulog siya sa akon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sunagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Benji, nga yaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Direksyon, Marnie Mungkal. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sang madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Pasko. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antis maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga gasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antis gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon, ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o putson sang maayo ang mga pagkaon, agud marikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ilatagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kun sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Hawla nga Pulawang. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization,
Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 4512. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something of my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. And the world will sing my Nakaibalo ka na ba sang buhaton mo? Anong buot mo silingon? Kung mapabilin ako diri o kung hindi? Dawa mo sila. Ayan, mapabilin ako diri. Nga. Ano nga ah? Nga nakapamatod ka. Nga magpabilin ka diri. Bangot kinahigog mo ako ikaw, Ramil. Kagluya ko. Nga ara ka sa akong tupat, permi. Kwan. Bangod. Naluyagan ko diri. Kag nagsiling si Chay Maura, nga hindi na lang ako magkalin. Kagluwasin na. May ginakita na ako subong bisan jutay lang eh. Kag may plano ako. Kag sa banta ko. Mapasugot man si Chay Maura sang plano ko nga ini. Plano? Masami kita nga nagaplano. Apang hindi matabo, hindi bala? Gusto ka? Apang sinong makapakot? Kung kaisa, may katumanan man ang mga plano. Nakaibalo ka na bala? Kung anong buhaton mo sa imo amay? Sa imo matuod nga amay? Hindi ako makahibalo, Ramil. Apang nakahibalo ako, sa bisan ano nga paagi, kinahanglan nga masilutan siya. Kung sa bagay, hindi lang kay ikaw naghandom sila. Kinahanglan nga bayaran niyang iya ginhimo sa akon. Kag sa iya kaugalingon nga utod. Ginkuha niya, kag ginguba ang kabuhi sini. Ganit nagguha. Nga nangin isa kasapat ang batasan sa iya utod. Ang iya utod si Chilina. Kag samtang nagadugay, nakahangop ako sa kahimtangan ni Julina. Kag bangod sina, kung nga ginasakit niya ako. Nagapate ako sang tanan mo nga ginapanghambal ngayon na. Bisan sino man siguro sa umo silang sitwasyon. Makakuba sang bisan ano nga iya matandog. Gali. Salamat sa mo pagpakigupod sa ako na. Kuntani, may mahimo pa ako para sa imo, Ramil. Parehos ang akong pagkikugma sa imo. Nalipay man ako nga mapabilin ka diri. May paglaom pa bala kay Isabel? Hindi man ako makapatod. Ang mahimo na lang naton, among maghulat kung anong madason nga matabo. Sige ha. Mauna na ako sa imo, Ramil. Ato na siya. Diyos ko.
Ano ba lang buhaton ko? Duha ka babaeng nagapalibog sa ulo ko. Ang isa kabyan. Kagang isa, ginahigugma ko sang sobra pa sa akong kabuhi. Kag wala man ako makamuklat sang kamaturan. Kung subong pa lang. Nakaibalo na ako sa nagligad ng mga inadlaw. Sang wala pa matabang trahedya nga ato. Handa na ako magpabutyag sang akong paghigugma kay Silema. Kagkaroon sa natabo nga ini. Ano pa ang mahimo ko? Labi pa kay nakahibalo ako. Nga wala sang iban nga babae sa akong kabuhi. Magluwas kay Isabel. Wala sang kabalaslan, mga wala sang pulos. Kanugon lang sang ginregalo ko sa inakadlawan, kag sa kadlawan sa inaasawa. Wala gid sila sa nahimo agud nga buligan ang akon anak, nga makaluwas sa silot nga kamatayon. Sumugod subong, hindi na ako magregalo sa mga judge, kag sa mga senador. Wala sila sang mabatong bisan un sentimo. Isabel, anak. Makaluluoy ka man. Patyon kagid ngali nila sa kalalangan sang lethal injection. Kag hindi ko gid mabatod, hindi. Hindi gid. Nga ikaw gid, anak. Samtang kadamo man sang tao, nga madamo pa sang sala. Mga kriminal, mga kawatan, mga manugpatay sang tao. Nga ikaw gid, anak. Nga ikaw gid. Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kun NCCA haligi ng Dangal Awards. Hindi ako magwa diri sa akon kwarto. Hasta nga mapatay ako. Diri na lang ako mapatay. Kag wala sang bisan sino nga makapagwa diri sa akon. Dua na ka botelya nga binong naubos ko. Abang hindi gyapon makuha sa akon kaisipan ng dagway ni Isabel nga nagabasol sa akon.
Isabel, wa ko yan naghandom nga mapatay ka, ah? Gusto ko lang yung mapiso ka. Para ako naman ang mapatungdan sa panulok ni Daddy. Kaya mo, ikaw lang perming iya makita. Gani, excuse me lang, ha? Sila na iya lang nagsilot sa kamatayon sa imo. Hindi kaya ako. May ibalita ako sa inyo, Maura. Si Lima. Ano ng ason? Oh, Abinyo. Nakita ko si Ramel kay Inas ang aga. Nga nagsaka sa pukatod. Kag nagpanaog naman liwat. Dasun, nagsaka naman. Kag nanaog naman siya liwat sang pila ka bisis. Kag dasun, nagsaka panaog naman siya. Ay, anong natabo sa iyaman? Nagbuang na bala siya? Wala siya magbuang. Nakahibalo siya. Nga sa Domingo na patyon si Isabel sa kalalangan sa injection. Ha? Ay, abaw, madayon gigali nga patyon si Isabel? Ay, abaw, Diyos ko. Nga wala gid sila yung maluoy kay Isabel man. Kanugon sa iya. Lamharon pa siya. Kag matahom siya nga sari isang babaye. Baho kapintas gigali sa ila. Wala gid sila sang tupong sa kapintas. Makaluluoy man si Isabel. Papatay siya nga wala siya makakilala sa akon. Handom ko patani nga mahako siya kag matawag nga utod ko. Sa bugos ko nga kabuhi, wala ko sang ginhandom kundi ang makaangkon sang utod nga mapalangga sa akon kag masugiran ko sang tanan nga mga handom ko sa kabuhi. Abang subong, madula na siya. Nagahibi ako sa iya na abdan. Bangot siyang babaye nga ginahigugman ni Ramil. Kagbisan ako, nagahigugma man kay Ramil. Pero, pasulabihon ko pa nga mabuhi siya. Para sa sina, makaangkon sa katumanan ang ilang ginahandom sa kabuhi ni Ramil. Malipayon na ako, sina. Malipayon ako nga makita sila nga duha nga malipayon man. Ari ang papel kag ballpen nga ginapangayo mo, Ramel. Ibutang ko sa atubang mo, ha? Salamat, ma. Oh, wala ka na balas ang kinahanglan nga iban? Wala na, ma. Sige. Mabilin ko na ikaw diri. Si Lima? Ara ka gali dira? Oo, Chay. Anong iya buhaton sa papel kag ballpen? May sulaton siya. Sulat ka nagapaalam kay Isabel kag sa ila pagigugma. Amo gali. Kung may mabulig lang kuntani ako. Pero, siguro, hindi naman niya kinahanglan ang bulig. Oo, si Lima. Wala na siya nagakinahanglan sa bulig. Tungod buwas, buhato na ang pagpatay kay Isabel.
Si Lima. Bilog nga gabi nga wala makapauli si Ramel. O Diyos ko, ano na ayhan ang natabo sa iya? Nasugat ako kaini si Amboy. Naglawig sa karbaw. Nagsiring siya. Nga nakita niya si Ramel pakadto sa prisuhan. Sa prisuhan? Ayan, luyag ni Ramel. Nga bisan paano, maopdan niya si Isabel sa katapusan nga tiun sang iya kabuhi. Apang, hindi siya makasulod dito, Chay. Ang ginatugtan lang makasulod dito, amo lang ang iya mga himata. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelaw ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Navarro. We'll sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio! Bombo!